Kag sa numero 1 sa mga balita, subungan daw. Punong barangay sa Barangay 20 sa Bacolod City magpasaka sa reklamo sa mga anay opisyalis sa barangay matapos maabtan nga wala sang biling nga mga pagkabutang sa sulod sa Barangay Hall kay inasang aga. May report si Nico Delfin. Ang rice cooker nga wala mahugasan kag may unod pa nga napanos nga sudan, mga CCTV kag monitoring system, mga yabukon kag unserviceable nga mga equipment kag isa lang sa 4 ka mga government vehicle. Inilang ang naabdan ni Barangay 20 punong Barangay Mark Abancio sa iya pagbalik sa Barangay Hall kay inasang aga. Nahawas na ang mga pagkabutang nga tani gamiton nila sa pag-assume bilang newly elected barangay officials. As far as ano sa DILG, i-receive ko lang. Kung pag-receive ko, wala sa turnover. But in case may mga missing nga mga items, anong next step mo, Kap? Istorya ko ng abogado ko. You mean ma-file ka complaint? Depende sa abogado na ako na istorya ko. Si Marisa Siocon, nga incumbent barangay Kagawad, dating alaman nga hindi na makita ang mga pulungkuan pati na kurtina sa session hall sang barangay. Ang Philippine flag pa ang ginhimo nga tabon sa bintana. Ginagihan bagyo. Ginagihan? Nga aman nga ginagihan bagyo? Kaya daw nagkalaon, wala na sa mga pulungkuan. Nagalibog man ang ulo sang Kagawad sa makitaan nga nagalinaptang mga bulong nga hindi pa man expired sa butika sadto sang barangay nga ginhimo na lang nga bodega sang tanod. Nakupatan ini na bagay na kaya ano sa mga bata pala na binaubo. Ay, ari no. Uy, wala, hindi pa expire o? Be? 2025 pa o? Oh? Wala, tingari na din. Ari hindi man expire o? 2023, ano pa siya o? May mga bulong na para sa bata na magsisilin. Oo. Hindi pa magaling na expire, dapat hindi panghatag niya sa ano. As of press time, wala pa nakasabat si Anay Punong Barangay Edward Yi. Naluto siya kay Abancio sang tinilikdan nga barangay kay Gaskay elections. Ang barangay treasurer nga nagtiglawa sa transition team sang outgoing barangay officials ang nagpamalibad man nga maghatag sang pahayag. Pero plano karon ni Abancio nga magpasaka sang reklamo batok sa ila. Taon ko na ang inubon ko lang ang barangay. Basta ang mapasali ko sa tao nga hindi sila mag-listen. May 31 ka mga items na lakip diri mga equipment kag salakyan ang gin-turnover kay Abancio kag sa mga incoming barangay kag Gaskay officials. Pero kalabanan diri missing kag hindi na magamit. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.